Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Halin sa pagsugod sang 2020, pagsugod sang pandemic, no? Madamo na nga mga kabataan ang naapektuhan man sang COVID-19. Ugaling base sa mga research kag sa mga sa obserbasyon namon sa amon nga ka-practice kag sa mga obserbasyon sa bilog nga kalibutan, gamay lang ang porsyento sang mga kabataan ang nakaapektuhan sang COVID-19. Roughly about siguro mga sa 5 to 10% lang sang total COVID nga infection ang apektado mga kabataan. Kag ang sa masunod ng question, paano nato mabalaan kung ang bata may ara na nga COVID-19, mabudlay gid ina nga pamangkot. Kay pareho man sa adult, sometimes madamo ang percentage sang COVID-19 nga infected nga mga tao nga hindi mo mabalaan nga may mga infection na sila, mild or asymptomatic gani ang tawag sa ila. So, amo man na sa bata, actually sa mga laban ng mga bata, mild lang niya ang ila nga mga infection. Kag ini magpresent lang nga no ordinaryo nga trangkaso, gamay nga hilanat, gamay nga sipon, gamay nga ubo. Pero ang amon nga advice, once may ara nga ginabatsyag nga mga upper respiratory tract infection nga symptoms, kina-advise na namon nga hindi na pagpalagawon ang bata man or tigulang, magpa-isolate na sa balay or malatong quarantine na, mag-self-quarantine. Kag kung mag-persist, nagasigi-sige gid ang simptoma, especially ang fever, kag ang mga upper, mga nambal naton bala nga mga respiratory symptoms, mag-inform na sa aton nga mga healthcare workers para maubrahan na sang mga paagi para mahibaluan gid ma-confirm kung inibala ang ginabatsyag ninyo, either bata or adult, COVID-19 or just an ordinary colds or flu.